Sa number 6, mga payag sa Eco Park sa Banwa sa Manapla ginsunog. Isa ka sunog ang nagluntad kagabi sa Eco Park sa Barangay Purisima sa Manapla kung sa diin tatlo ka mga payag ang nagkalasunog. Sunog kay Police Captain Janic Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, hungod nga ginsunog ang Eco Park bangod sa na-recover sa area ang posporo nga posible ginusar sa pagsunog. Wala pa may matumod sa ang PNP kung sino ang may kahimuan sini. Wala pa mahibaluan sa pulis ang motibo sa pagsunog. Ginpahayag man ni Bermudez nga ginapanag-iyahan sa Victorious Milling Company ang park kag gindevelop ini sa isa ka non-government organization para mangin isa ka eco park.